probinsya sa alert status bilang preparasyon na sa pagsaulog sa bagong tuig. Ang bugas na iya It should be kanina. nga ginahatag tagit man na iya. Well, nagpakay by Governor Bong Lacson siguro na coming from the province, ihatag na iya kung may bugas man na ipangatag pa sa mga tao. It will not also follow nga kung ano ang pronouncements sang national o sa Malacanang. So mga tagin man kami ang bugas nila. Ang kabayan sa pagpahayag de Negros Occidental Vice Governor kag Acting Governor Jeffrey Ferrer. Samtang nagapadayon sa karon ang sweldohanay sa mga job order casual sa Bacolod City Government. Suno kay City Administrator Attorney Pacifico Maghari, mag-overtime ang mga departamento nga imbulbado sa panagtaganay sang sweldo sa mga job order casuals buwas nga adlaw tubtob sa Disyembre 31 bangod target sang syudad nga mahatag ang sweldo sang kapin na 3,500 ka mga JOs. Antes matapos ang tuig magluwas lamang kung may magluntad nga mga issues o kung problema sa payroll. Samtang ang gratuity pay naman sa mga JOs ang gin-convert sa 25 kilos nga bugas ang igapanagtagman antes matapos ang tuig 2022. Suno kay Maghari una na gin-eksplikar ni Bacolod City Mayor Alfredo Benitez nga pagpungko sini sa pwesto sang Hulyo, madutay na lamang ang budget sang syudad. Suno sa iya sang ilagin konsiderar ang kinahanglanon sa mga department heads, ila na desisyonan nga mas maayo kung dugangan ang numero sa mga job order casuals, agod nga mangin efficient ang city government. Suno sa city administrator, gin-prioritize ang syudad nga i-maximize ang masweldohan nga mga JOs bangod ini ang mas kinahanglanon. Nagapasalamat naman ini sa mga JOs bangod medyo na ayawan sila sumugod sang Pasko. Apang nagpasalig ini nga ginahimo gid sang gobyerno ang tanan agod sila ang masweldohan antes matapos ang tuig. Kapasalamat ito sa tanan nga JOs ta pasensya kay hindi kami nga medyo nang naayawan sa halin Christmas. So thank you sa patience niyo ginahimo itanan ang government nga masultuhan ka mo ingagaw tak less ang atong pinalangga ang mayor na nagkatugid sa mga departments like accounting para nga ma-expedite. So ingagawon tagit ang aton nga payrolls. We will be open tomorrow, December 30 and even December 31 sa aga kung kinahanglan para maakomodar ang sweldo ng tanan. Nabatian si Bacolod City Administrator Attorney Pacifico Maghari. Nagdagat na sa 450 pesos tubtob sa 500 pesos sa preso sa kada kilo sang Bombay sa merkado nga ginalauman magadubo ini kasunod sa gipahayag sa Department of Agriculture nga 250 suggested retail price. Sa interview sa Papa Radio Bacolod kay Helen Condes na manubaliga sa parakot sa Libertad Market tuman na kamahal ang preso sang Bombay nga ilagay baliga sa 450 ang kilo nga kuha pa niya sa presyo nga 4,000 pesos samtang meron naman sa nagabaliga nga 500 pesos nga presyo sa ginakuha nga 5,000 kada sako. Sana o konsuno diri madamo sang manugbakal ang nagapili sang hamay-hamay nga kadakuon sang Bombay kag labi na sa mga customers ini amo ang nagapamakal para ibaligya sa Tiangge apang mas ginapili pagid sang mga ini ang magagmay nga ila ginabaligya sa presyo nga 5 pesos tubtob sa 6 pesos kada bilog. Isa ka kilo sang Bombay lagi pansang sa 65 tubtob sa 70 ka bilog. Apang aminado si Condes o kombinado si Condis nga pisar sa ginalantaw nga pagsaka sa preso sang Bombay labi na sa nagalapit nga selebrasyon sa bagong tuig para man ang pagbaliga sini nga suno sa iya madamo sa gihapon sang manugbakal. Ang presyo sa Bombay kay sako na tag 5,000, diya man nampon 450. Subong nga ni presyo na subong tag 500 na sa iban. Kung nang dako ba baklon mo, di man sila magbalakal sa ano kay kamahal gid. Isa ka daan mangumpra di sa Tiangge. Di baligya nila po 5 hanggang maya-may nagit. Kaya pili nila ang gagmay gito ya. Kami kung barato na. Kasi kung mahal hindi lagi yung ang magbakal ako ng presyo ya, 500. Ang kabay sa pahig ni Helen Condes sa manubaligya sang Bombay sa Libertad Market. Samtang ginalauman sang isa ka manugbakal nga magadubo ng presyo sang Bombay nga sa karon iya lang ginabudget ang pagbakal sa tag-pirahon lang ka piraso. Pero kay Joe, binilog lang ang bakal sini nga para lang may yara sang magamit sa sulod sa balaya. Dugang pa niya kung magsaka pagid ang presyo sini, iya na lang tungaon ng isa ka Bombay kag taguon ang tunga sini para magamit naman sa Madason. Mahagid ang bambaligya. Ano ba na maglugaw? Sa nangligad pala bakal mo tayo. Ano yan, ay bakal ko nga do budget. Dua lang isa. Kaya doon mo isa, titungon mo na lang para gawion lang. Kaya sa balay na lang. Ang kabayan sa pahayag ni Tatay Joe ang manugbakal sang Bombay. Samtang patay ang 58 anyos nga tanod matapos ginbuno sa pila ka beses ang 25 anyos nga suspesado
sa Barangay Mansablay, Banwa, sa Isabela. Ang biktima ginkilala nga si Ruben Teves, samtang ang suspect naman ang ginkilala nga si Jason Piojo, lunsay mga residente sang nasambit nga lugar. Sa interview sa Bombo Radio kay Police Captain Joseph Partidas, hepe sa Isabela PNP, nanago sa kampo ang suspesado samtang nagahulat nga maglabay ang biktima. Sadto nga nagpauli ang biktima galiyon ini nga ginbuno sa liog sang suspesado. Sang natumba si Teves ini ang gisundan pagid sang pila ka labo ni Piojo. Nag-agom sa madamo nga pila sa nawong ang biktima nga suno kay Partidas, magamay na lang nga bahin ang nagaangot sa ulo kag lawas sini. Samtang aminado man si Piojo nga iya ginplano ang ginhimo nga pagpatay bangod nga gusto sini magbalos kay Teves. Kung sa diin tuig 2006, ginpatay ni Teves ang iya nga amay. Gani isa pa lamang kabulan sa nagabot si Piojo nagikan sa Manila, nagplano na ini nga magbalos kay Teves. Dugang pasang suspesado iya gid una gintuyo ang pagbuno sini sa liog sang biktima. Sa karon yara na sa kustudiya sang kapulisan ng suspesado kag pagapasakaan sang kaso sa pagpatay. Ang biktima nagalakad papauli sa ila, no? Kag paglabot sa lugar nga ginapanaguan sa Sipitsado, ini kulkila ang ginlabo. No, una nga labo na igawin niya sa liog. Kag ginpasundan niya isang patumbaging labo-labo yan. Sa itsura sang biktima, puro ni mapilas ang ila. Pinakagrabe nga igo, no? Sa liog. Sa rason ma'am, no? Sang una, ang amay sini 2006, patay ni sang biktima. Kung sa diin ang suspekta may dako nga dumot kakainit na sa biktima. Nabatian si Police Captain Joseph Partidas, ang hepe sang Isabela Municipal Police Station. Mayara na sang dugang sa budget Dugang kay isa. Ubataw sa Bugas si Maria Delia San Jose sa Barangay Bata, Bacolod City. Malipan nga ginbato ni San Jose ang iyang premyo nga 500 pesos sa cash kag 500 pesos sa worth sa gift pack sa nadagaan o kon sa pagdaog sa 1 to Panel Part 21 promo sang Bombo Radio kag Star FM. Sunod diri madugay na sang nagbalik liwat ini sa paghulog sang entries nga nangin maswerte nga nagdaog sang Gideon. Gani iya man ginhingyo ang tagsa nga mag-entra kag makakuha man sang grasya kaagay niya sa paghulog sang entries. Sorry, una ka daw. 100, Dugangan ta isa. 200, Another 100 pesos. 300, Ika-4. 400, O, ika-5. 500. Anong tanang 500 pesos? Importante gidya bugas. Pagdata ka mo magkintrama ka mo sa Bombo Radio kag Star FM. Ano ka mo maghulog man ka mo di entry sa Bombo ka may grasya gidayaw. Si Maria Delia San Jose sa Barangay Bata, Bacolod City, samtang malipan nga bagong tuig ang pagselebrar o kung malipayon nga bagong tuig ang pagselebrar sa daily winner nga si Rita Oh, Intes ba? sa Barangay Tiga, Singkang Airport una Sudad nga sa daw. Bacolod. Sunod diri nagapanahin ini sang nabatian nga ginlawag ang iyang pangalan. Gani galeon ini nga naghimos ka padulong sa estasyon para magkuha sa premyo. Ang premyo nga nakuha amo ang gamiton ni Intes para sa selebrasyon sa bagong tuig nga dugang sa ilang handaan. Iyaman ginpasalamatan ng Bombo Radio kag sa FM kasubog man ang tupad balay sini nga nagabulig sa iya maghimo sang entries. 100, Ika-2. 200, Ika-3. 300, Ika-4. 400, Kag ika-5. 100. Salamat gid sa Bombo Radio kag Star FM kay nalawagan ko. Kano ka ginas ang ginabagalan mo? Repair ko sa relief. Aga panay ka. E pagabati mo agin lawag ang ngalan mo kay na anong Lumpat dayon pa sa ako to galumpat. Si Rita Entes sa Santa may dugay na inubakal sang handa para sa New Year ang isa ka Iloy matapos sa lawagan bilang 200. taglaw sa 1 to Panalo Power 21 promo sang Bombo Radio kag Star FM. Sa Lord na Pacto, residente sa Barita Village sa Bago City, Negros Occidental apan kay na yara ini sa nga daan sa Bacolod City sang siyang gintawag sa iya bata nga siyang nagdaog sa promo. Ini mapanas ang ihom sa iyang aguya samtang ginbato ng 500 pesos na cash kag 500 pesos sa baro sa gift pack. Sunod kay Pacto, iya ini dugang sa bakal sang handa para sa New Year ang cash nga nabaton. Nagpasalamat ini sa Bombo Radio kay sa mga sponsors pagod sa grasya nga nabaton kag nagapang-agdaman sa matag paramati nga magpasakop sa promo agod magdaog kangay niya. Thank you kay nakabato naman ako subong sang blessings halin sa 1 to Panalo Part 21 sang Bombo Radio kag Star FM. Gapasalamat man ako sa mga sponsors, labi na gid sa Ladies Choice nga akon nga ginhimo nga POP. Nagapasalamat man ako sa tanan nga staff sang Bombo Radio kag Star FM tungod sa ila nakaagaw naman ako ang para pang New Year ko subong nga tuig kag nakahingagaw ako sa pagdaog. Si Lorna Pacto. Kag sa katapusan nga balita, masami nga ginaselebrar ang New Year's Eve sa mga resort sa Maldives.
Bangod nga wala sang selebrasyon nga ginahiwat sa Male, ang capital city sa Maldives. Sa interview sa Bombo Radyo kay Bombo correspondent Danica Rose Gaspar, wala sang selebrasyon nga ginahiwat sa syudad kung sa din ang Maldives ang isa ka pungsod nga ginapangabawan sang Muslim religion. Apang aminado man ini nga mas madamo sang gusto nga magselebrar sa resort. Pahayag ni Gaspar, kinahanglan maghanda sang temprano nga reservation ilabi na nga holiday season. Sunod diri ang selebrasyon masami nga nagkakatapos sa kagahon, kag-amo man nga nakahanda na ang buffet para sa handaan. Iya man ginpayag nga madutay lang ang nagtambong sa manakaligan nga New Year celebration bangod sa mataas nga kaso sang COVID-19, apang ilang man sa gihapon gina-enjoy ini. Samtang bangod nga madamo sang Filipino didto nga nagatrabaho sa mga resort, masami nga mabatian ang kabayan nga tinaga nagikan sa mga kapwa Pilipino. Ginpayag man ni Gaspar nga mabudlay ang kabuhi sa abroad apang nagapadayon ini sa gihapon sa pagtrabaho para sa pamilya. Hindi siya typically na sineselebrate sa pinaka-capital. Di talagang dadayot kami sa resort. Kasi nga, I mean, parang we are not allowed na mag-New Year actually sa city. Ang resort kasi ang allowed and have rights na makapag-participate do sa New Year. So, mas prefer na pumunta sa resort. Okay, marami-rami din po mga Pinoy dyan, ma'am, ano? Yung iba matagal talaga to. Opo. Yung iba kasi mostly nag-work din sa resort. Pag nagkikita, they will greet kabayan. Nabatian si Danica Rose Gaspar, Bombo International Correspondent direkta sa Maldives. Oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 42 minutos sa nakaligid sa tak ng alas 5 sa hapon, mga kabombo, inyong batian ang kabugusan ng pagbalita sa Bombo News and Views. Afternoon edition karon nga daw sa Webes, Petsa 29 sa bulan sa Disyembre, tuig 2022. Kami ang inyong mga tagbalita. Bombo Jairi de los Reyes. Ako naman si Bombo Ponce Espino, nagpasalamat sa pagpumati para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bombo! Sa ato sa ring New Year's countdown, may nabilin, 3 na lang kadaw, bagong tuig na. Sa ato sa ring Bombo News Analysis, sa ginbasa ni Bombo Daniel Acciones, may tigulo 25 kilos nga bugas. Job order casuals naghuy-huy mga abaga. Hindi magtupa ang ginapabot nga kwarta. Gratuity pay kung pagkatawgon, ginmando ni Paulong Bongbong. Imbisabi nga kwarta ang pagabatunon. Bugas na lang kuno ang pagadawon. 25 kilos sa tagsa ka GO, maayo na lang nga may ara man kuno. Bugas nga pagabaklon gikan sa NFA, maayo man ay hanini nga klase. Ang kasami kuno nga pagkaon makapatukal sang balatian. May baho ba nga daw sa indi kinaandan. Nga sa probinsya ang pagpanghatag nila iya kwarta. Hindi magsubra sa 5,000 o kung hindi magdubo sa 2,000 ang natigana. Depende sa kalawigon sa imo serbisyo ang kanakuhon sang pagabatunon mo. 25 kilos nga bugas nga ipanghatag, makaminos ang syudad kaysa kwartang ipanagtag. Sa mga GO nga nagputoy-putoy trabaho, daw halos pangayon ang ila serbisyo. 25 kilos nga bugas sa tag 30, ang katumbas nga kwarta 750. Ikumpara sa tag 5,000, ang mangin savings dako kayo. Ang ini pa una-una pananawan ng ginpadala ni Leopoldo Ganancial sa Barangay Bata, Bacolod City. Sino ang dapat magpa-test para mahibaluan kung ikaw ang may HIV? Suno sa US Preventive Service Task Force, dapat magpa-test para sa HIV kung nagaedad sa masobra 15 anyos. Ang tanan nga mga kababaynhan nga nagaedad sa 15 anyos pasaka ang kinahanglan nga magpa-test bisan ka isa lang. Sa subong, wala pa sang bakuna nga makatapna sa HIV. Ang bakuna ang pinakamaayo nga pamaagi nga makatapna sang balatian nga makuha sa iban nga tawo kangay sang measles, mumps o polio. Sa karon may